Nagresulta sa trahedya ang kuntani masadya nga performance activity sa mga estudyante sa Bacolod City College ang Lunes, Mayo 29. Inisang nagkalalipong kag nagpinot ang panginhawa sang 22 ka mga first year student sang makahaklos ang colored smoke. Abi pamangkin ka hindi pa jacket pag hindi ka mo sa mga Ang colored smoke gingamit sang grupo sa mga estudyante sa ilang performance task sa physical education, kabahin sa mga nagbulig sa mga estudyante. Ang amay nga si Ronald D. Nicolas kag Arnulfo Alcazare nga lunsay gwardya sang Public Order and Safety Office. Istorya ni Ronald, isa sa mga estudyante nga nakita nila nga nagwa sa activity center ang gulpi lang nawadan sang animo. Gani halin sa outpost nga ila napahamtangan, gilayon man sila nga nag-usisa sa sulod sang activity center. Abuhay mo kami nagatag, sila yung nagpanik, gid. Kaya under control man namon. Kung sino to mo dapat buligan lang namon. Kalalipong na ibang estudyante, number 1 namon tawag. Nagtawag kami di ambulansya. Pag-ambot sa ambulansya nga daw, kita ko nga daw kulang, gid. Nag-request ko natin pag itatlo ka ambulansya. Another tatlo sa nagdamong ambulansya. Lipod sa ihibalunan day Ronald kag Arnulfo nga ang pula nga colored smoke nga nakita nila nga nagapuog ang rason sa pagkalipong kag pagbatsyag sang malain nga pagginhawa sa mga estudyante. Pero wala na sila magduwa-duwa nga magbulig agod mapagwa ang mga estudyante nga yara sa sulod sa activity center. Bala na akong bawo basta pagwa namin ng estudyante nga makabuli kami. That time ganay ka mega program sa Bawaw gin pastapan ugit pati mga judge estudyante gin pagwa ugit. Sila man ang nagpaalinton gilayon sa katapos ng Disaster Risk Reduction Management Office agod makaresponde ang mga emergency responders sa mga school nurse kag school staff nga nagtatap sa mga estudyante. Sa video nga kuha sang custodian sang City Engineers Office Motor Pool Compound nga si John Rivera, makita pa si Ronald nga naga-assess sang sitwasyon matapos makagwa na sa activity center ang tanan nga mga estudyante. Pero gulpi lang nga nag-uy-uy man si Ronald sa iya ginampungkuan kag nawadan man sang animo. Siya kag si Arnulfo lunsay gindala sa ospital. Duwa na matyagan ko, gaplang ako yung akong baga lawas ko. Tapos daw ginakuga kami ang gamala na akong puwak, bibig ko gamala na. Dito na nangayot ako sa puto white flower para makalma nga akong pamatsyag. That time na aba nila na pungkot ako sa bangko, dagdag na akong kambo, nalipungan ko doon. Pagbugtaw ko, ako sa provincial. Hospital na. Tingalaw galing nga nakalambot na ako sa hospital. Ikaw naman ang ginbuligan. Sila naman ganun kami nag-rescue, gin-rescue man kami. Tatlo pa ka mga estudyanteng nadala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital tugas ng insidente. Suno kay Doktora Johanna Ann Bayoneta, presidente ng BCC, air-conditioned ang activity center, gani mahimo na puog ang mga estudyante lakip ng mga POSO guards na nagresponde. Ang pag-assess namon to based sa report, nagbulig sila nga pagwaon ang mga kabataan. Sang Miyerkules, nakagwa man sa ospital si Ronald kag gilayon nga nagbalik sa obra. Samtang si Arnulfo, ang gintagaan sang 3-day leave agod magpaidalom sa observation. Suno kay retired Police General Primitivo Tabuhara, pamuno sang Poso. Dalayawo na ginhimo sa mga gwardya nga nangin alerto agod ma-rescue ang mga estudyante. Upod sa mga emergency responders sang DRRMO kag mga volunteer organization, ginpasulabi nila ang pagbulig bisan pa nabutang sa risgo ang ila kaugalingon. Sinintam lang life-threatening in defense of our country. Pero hindi naman na sa ila, tungkol sa ila nga maayo nga binuhatan. Siguro taga-antaman ni sila sa maayo nga pag-tratar. Sa ila ginimo kay despite nga ato sila sa piyaga duty, pero nag-responde sila because of the call of duty nga tawag. Tungod man sang insidente, plano karon sang syudad nga mapaidalom sa training kag seminar ang tanan nga mga POSO guards sagud nga mas ma-enhance ang ila kapasidad sa pagserbisyo sa pumuluyo. Iupod ta sa aton nga training ni sa ang rescue, first aid, mga rescue skills training kay may ara earthquake. Ang Pilipinas pero may kinabisita sa earthquake. Just in case man of fire, kay ang Poso sila ang gasikyo sang tanan nga facilities ang syudad. Nga hindi taman mabalaan kung either na man-made or natural nga cause of fire or
in case of any other emergency, dapat kabalogin ang atong mga bantay. Si Ronald isa kanay construction worker kag naging anay security guard nga karon nagaserbe sa syudad. Para sa iya, labaw sa pagbantay sang propiedad sang syudad sa BCC kag City Engineers Office ang pagpasiguro man sang ikaayo sang iya mga kaupdanan sa trabaho kag ilabi na sa mga estudyante. Ayan, kung may mga muning insidente, ang mindset mo magyapon. Ako, mo ginagyapo, makabulig lang ta. Ano man matabo sa mo, basta ipunod makabulig kami sa parehas lang. Samtang bangod man sing insidente, mas ginhugta na sang pamunuan sa eskwelahan ang pag-usisa sa mga ginadala sa mga estudyante, ilabi na sa mga school activities. Ginadiho naman sang syudad ang regulasyon sa pagbakal kag pagbaligya sang colored smoke nga ginagamit bilang smoke effects. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.